Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, wani pagkimisay. Patagi ninyo sa kalanggan. Hawain ninyo ang pagbalik ni Johnny Tanggo. Ako ni. Johnny, ano ba nga isda ang hindi ka balo maglangoy? Patay nga isda. Ano nga pispis ang hindi ka balo maglupad? Patay nga pispis eh. Ano nga taong hindi ka balo maminsar? Patay nga tao. Hoy Johnny, ikaw na! Tanga! Dakila naman. Johnny Tango! Wala labot nga, ano pagit? Sugudi sa pagkadlaw ang inyong pagbugtaw. Agod mangin malipayon kamo sa bilog ninyo nga adlaw. Pamatii ang makahalam o nakabuhi kag pagpasimpalan ni Johnny Tango sa liwat niya nga pagbalik diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Halin alas 4:30, tubtob alas 6 sa aga kada Domingo. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Dakila naman. Oras sa Action Rock. Standard time, alas 5:02 na sa aga. Good morning. Mga ka-aksyon, welcome na sa ato kapagpalayag subong aga. Johnny Tango rides again with Action Red Salgado. Aksyon ha, magkapabukaw, maghahatag yuhum, at maghahatag enerhiya sa tagsa-tagsa. Johnny Tango rides again. O gani sa mga tao na nakabera sa pag-ibukod nga importante, may ara sa pagkakantuan nga importante. Mga kaksyon, bugtaw na kamo na dakpan nyo na ang balde, hamon kamo, kag maligo. Bango na. Dapat gini mga kaksyon kada adlaw, no? I-prove na gini pirmi kada adlaw. Nga ang Filipino time is always on time. Ari na naman kita sa ginatawag naton nga inang karon dugay-dugay temprano panino. Ini ba lang ang mga linyada? Mo gini siya katunaan pirmi sa pagkabura, no? Dugay-dugay 5 minutes pa. Temprano pa ni gani, 10 minutes pa. Justa. Nagsupot ang 5 minutes kag 10 minutes. Pulo. Ate, balda late na. Anyway, good morning sa mga vendors natin nga nagatutok na sa atong programa subong aga. Sa aton nga mga merkado subong kabati batas na nga Domingo mga kaksyon. Manabog sa mga tao nga nagadag sa aton nga mga merkado publiko. Kabati kung Domingo, wala siyang ubra ang kalabanan nagapanindahan. So good luck mga pangga, good luck na rin sa inyo pagpanindahan. So anyway, kung kamo na may aras ang gustong itamyawon, i-comment lang na rin sa ating Facebook Live. Johnny Tango rides again. And of course, please do not forget nga i-like ang aton nga Facebook Live. Hanggang syempre, i-share naman mga kaksyon. Anyway, sumuga adlaw, it's October 24, 2021. Kadasig sa adlaw mga kaksyon. Pila na lang kaadlaw, matapos ng bulan sa Oktubre, ati kalag-kalag na naman eh. Mapinilit na naman ang aton nga mga kamot sa pagkaon nga mapilit mga kaksyon.
Tino, ang pagbisita sa aton mga nagtaliwan nga pinalagda sa kabuhi. So, kung pwede mo lang makahapit ka mo dira as soon as possible para di magdagsa ang mga tao, ha? Kay kabudlay mga kaaksyon, hindi ta makita ang aton nga kontra. Isa na dira ang aton kilala. Kasi ma-quarantine ka mo bala, ma-surprise ka mo, may manawag dira sa inyo, isa ka sa ma-quarantine. So dapat maghalogid. Kalawig bala sang 14 days. Anyway, subong adlaw, it's October 24, 2021, mga kaaksyon. Ano pag-istorya actually, birthday sa duwa ka kilala nga tao diri sa Pilipinas. Mauna kita anay sa tuig na wala pa kita mabunag. Ini sa tuig 1853. Lawig-lawig pa. Sa lolo mo. Ini siya I know kalabanan sa aton, hindi kilala ini, but some kilala ining tao. Ini siya si Pedro Serrano Lactao. Amo ng apelido nga Lactao, pero siya ay nagalaktaw sa eskwela sa ha. Ini siya mga kaaksyon, ang kilalagid nga tao sa bilog nga Pilipinas, santo anay tsimpo sa Kastila. Si Pedro Serrano Lactao ang isa ka philologist kag isa ka journalista. Manunudlo ang ginbunag sa Kupang Bulacan. Ini siya mga kaaksyon tubo-tubo ni Marcelo H. Del Pilar. Kag siya man ang classmate ni Marcelo H. Del Pilar. Si Lactao ang isahanon nga Pilipino nga na-appointa nga mangin isa sa mga manunudlo sa Prince of Asturias nga sa ulihi mga kaaksyon siya amo si King Alfonso XIII. Sang ang prinsipe ang ano matubtob 7 katuig pa lamang. Imagine ba lang mga kaaksyon ina ba lang mangin isa ka kamanunudlo sang prinsipe nga sa ulihi nang inhari nan. Ini isang una mga kaaksyon niya. Dako-dako na rin siya nga nga daw masilig naton nga daw pride bala kag daw recognition nga sa kadabo-dabo dira sa mga manunudlo nga nag-apply para mangin teacher sang prinsipe. Isa ikaw, di ba? Butang naton Shinbe sa bilog nga Pilipinas. Kamating Espanya mga kaaksyon sang una, ang isa sa pinakasikat nga nasyon sa bilog nga kalibutan. Kati dira naghalin, di ba? Ang mga mananakop, ang mga invaders, no? So muna, kung ikaw isa sa mga manunudlo, dako na rin siya nga pride mga kaaksyon sang una. Dako na rin siya nga rekognasyon sa bilog mga pamilya. Inabala nga pagpuli mo diri sa Pilipinas, kati ikaw to, isa sa mga manunudlo, ano? Pag abot mo sa imo diri nga barangay, ikaw na ang ginaistoryahan dira mga kaaksyon sa inyo dira nga baryo sa una. Hala, si Kwa nag-abot na ho. Kabalo ka bala nga ini siya ho. Isa na siya sa manunudlo siyang prinsipe. Wow! Kamati siyang una mga kaaksyon, sa ginvention ko mo sa mga nagligad ng programa, wala pa siyang internet, wala pa siyang text, wala pa siyang TV, wala pa siyang radyo mga kaaksyon. Amo na mga kaaksyon, nga pertikadasig ang baba sa mga tao sa una. Kag isa man dira sa mga rason kung nga napatay si Dr. Jose Rizal, tungkod man siyang baba sa mga tao, nga pertikadasig, no? Kumbaga paguro sa isa ka oras, ang impormasyon diri sa Bacolod, basi lampot rin sa Dumaguete, hindi matapos ang adlaw. Kaya mo na, karibili gidya mo, proud na proud gidya mga Pilipino sa una mga kaaksyon. Nga ining si Pedro Serrano Lactao, ang isa sa mga manunudlo sa nga prinsipe, umatang natin na Prince of Asturias, nga naging si King Alfonso XIII sa ulihi. So si Lactao ang nag-aisahanon nga Pilipino nga nakakuha sa degree isang maestro superior sa Superior Normal School sa Salamanca, kag degree isang maestro normal sa Central University of Madrid. Sa mga tinuig anti siya magaling pakadto sa Espanya. Ini siya mga kaaksyon
tuig 1877. Siya ang nakakuha sang titulo sa Maestro Elemental sa Eskwela Normal Superior de Maestro sa Maynila. Isa ka institusyon nga kontrolado sang Society of Jesus sa probinsya sang Aragon, mga kaakson. So silaktaw ang naging partiman sa propaganda kaupod sa day Marcelo H. del Pilar, Doroteo Cortes, Judato Arellano, nagbulig sa Komite de Propaganda nga iniha, mga kaakson, nagakampanya sang mga benepisyo sang demokrasya kag nag-expose sa mga pang-abuso sa mga praile. So ini siya, mga kaakson, not just a teacher, bisag isa ka prinsipe. At the same time, ini siya writer. So ang the committee ang nakabase sa Maynila, mga kaakson, nagabulig sa pag-finance sa publication sang La Solidaridad sa Espanya. Tungod sa iya partisipasyon, siya ang napreso kag napagwa naman sa ulihi, mga kaaksyon, sa tiyempo na ni Kapitan General Don Ramon Blanco y Arenas. Sang makagwa na siya, mga kaaksyon, expectation ni sang mga Kastila, ini siya ang magpakabuot. Kung galing ito nagpadayon pa, mga kaaksyon, amo na ginambal tabalang kung ikaw ya makabayan, ginadumdum mo ya mga Pilipino, mga kaaksyon, hindi kaya maguntat, di ba? Iti ang pagpati sa iba nato, diya ka mga heroes, mga kaaksyon, mas maayo pa ko na yan mapatay sila nga ginapakigbato ang Pilipinas kumpara iya sa namamangka sa dalawang ilog. Kami mga heroes, mga kaaksyon, nga kung wala gani mga Kastila, mo perti ka isog-isog. Pero kung ara na gani ang mga Kastila, wala na. Dito na sila nag-aupod sa mga Kastila, di ba? So, amo na mga chismis ang una, mga kaaksyon. Hindi tanan nga mga heroes ng Pilipinas, masiling naton nga isog-isog kayo. Pero kung ara na mga Kastila gani, mga Guardia Civil, buot-buot pa rin sila, no? Kumangkot mga Kastila nga, sino diri sa inyo ang membro sa Katipunan? Nadlok man sila, di ba? Kag syempre, may ara man nga masilig naton nga gina-consider man nga hero naton, mga kaaksyon, nga ginbaligya ang Pilipinas na nang warta, di ba? Nakabakalas ang malapad-lapad ng propiedad. Kabalo na kamo kung sino na. Mga patay na ni mga lolo. Ito ginapaglibak na pa niyaw. Ina, mga kaaksyon, nakabase man sa aton mga historians before ang nakaabot sa sininga mga bayani naton. So, amo na, mga kaaksyon, sa makagwa na, nagpadayon sa gihapon ang iyang obra bilang writer sa El Heraldo de la Revolucion. Nagpadayon sa gihapon sa panahon sa mga Amerikano. Siya ang kilalaman bilang lexicographer kag grammarian sa ginpublish niya ang Diksyonaryo Tagalog-Hispano. Ini siya, mga kaaksyon, na tuig 1914. Silaktaw ang nagpublish sa Estudios Gramaticales sobre la Lengua. Ini siya ay isa sa spelling reformers sa Tagalog nga lingwahe. So, kaupod nanday Dr. Jose Rizal kag Trinidad Pardo de Tavera. So si Pedro Serrano Lactao, mga kaaksyon, siya ang ginkasal sa kay Roberta Buison. Ini siya tuig 1887 kung sa diin siya ang sila ang nagkabata 13 kabilog. Wow! Imagine, mga kaaksyon, amo na iya ka mapidalanggaon ang mga Pilipino sang una. So amo na, tungkol sa ila matabis nga pagpalanggaan ay sila ang nakahimo sang 13 kabata. Wow! Kaya muna, mga kaaksyon, siya ang napatay sa September 22, tuig 1928, mga kaaksyon, tungod sa intestinal ulcer. So muna, mga kaaksyon, ang aton nga isa sa mga histories subong adlaw.
October 24, ginbunag si Pedro Serrano Lactao. So anyway, mga kaaksyon, gani kung kamo dira may aral sa pagkakatuan sa mga aga, bugtaw na kamo dira, dakpan yun ang balde, hamon kamo, kang baligo. Laingid ako Domingo, mga kaaksyon, madamo kita sa mahimo because wala kita sa mga sakuan dira. Kung Domingo gani mga kaaksyon, kalabanan sa ginahimo sa mga tao ang manglaba. Gana kita kung Domingo man tuod na basilig naton nga inabalang karon dugay-dugay. Sige lang temprano pamanido ka mo na balano. Kag siyempre isa man sa aton pag-istoryahan sa mga aga mga kaaksyon sa aton historya. Kung ginbunag si Pedro Serrano Lactao October 24 ini siya tuig 1853. Ginbunag man mga kaaksyon ang alkalde sa Maynila. Sino ba ang alkalde sa Maynila? Ini siya si Isko Moreno. Si Francisco Moreno Dumagoso, mga kaaksyon, ang ginbunag sa taong 1974. Siya man ang kilala sa screen name bilang Isko Moreno. Ang isa ka politiko kag anay aktor nga subok ika-22 nga mayor sa Maynila nga nagsugod tuig 2019. Aray kido, medyo kilala ni siya nga tao, mga kaaksyon. Hindi ka kasi nga medyo kilala gid nga tao, mga kaaksyon. Anti siya naging mayor, siya ang nagserbisyo bilang 3-term councilor sa 1st District sa syudad sugod 1998 hasta 2007 hag naging vice mayor sa Maynila sugod 2007 hasta 2016. Kaya bilang aktor, mga kaaksyon, si Isko Moreno ang nagsugod bilang matinee idol nga sa ulihi nakilala pagid sa mga mature nga papel sa tong dekada 90. Di ba? So, siya gindi nagsugod bilang artista. Iti, dekada 90, mga kaaksyon. Kung kamo nakaabot sini, di ba? Pero ini siya gagwa sa mga pelikula. Ini siya dekada 90, mga kaaksyon. Sa tugbulan sa Mayo tuig 2012, ginanunsyo sa anay Presidente Joseph Estrada ang iya intensyon na magpadalagan bilang mayor sa Maynila pero sa isa lamang katermino sa 2013 eleksyon. Nagdalagan siya kaupod si Dumagoso bilang vice mayor. Pero ini mga kaaksyon sa itong bulan sa Pebrero or February 16, 2013, si Dumagoso kag iban pa nga mga konsehal ang ginaresto sa mga pulis tungod sa aligasyon na operasyon sa bingo nga ginahiwat kuno sa mga public places dito iya sa Santa Cruz, Maynila. Sa sini, nagapati siya nga ang nagpa-aresto kuno sa iya, amo ang nagtaliwan, di ba? Nga anay alkalde man sa Maynila na si Alfredo Lim. Kaya sa tiyempo nga siya ang incumbent nga mayor sa Maynila. Gapati siya nga ang hampang kuno nga bingo ang hindi illegal. Kundi lingaw-lingaw lang kuno. Natabo ini, isa kaadlaw matapos ang pagpirma ng Dailim ang Estrada sang Peace Covenant para malikawan ang karahasan sa eleksyon sa Maynila. Kaya tuig 2016, mga kaaksyon, si Dumagoso ang nag-anunsyo nga siya ang magapadalagan bilang senador sa Pilipinas. Pero siya ang naperde. Nabutang niya ang iya pangalan sa ika-16 sa pwesto nga nagpadalagan senador sa Pilipinas sa 2016. So, bula naman sa Hunyo, mga kaaksyon, tuig 2017, siya naman ang gin-appoint ni Presidente Rodrigo Duterte bilang chairman of the board sa North Luzon Railways Corporation o North Rail hasta siya ang nag-resign bulan sa Oktubre tuig 2017. So matapos ini, mga kaaksyon,
Bula naman sa Mayo tuig 2018, siya naman ang gin-appoint liwata ni Presidente Rodrigo Duterte nga maging Undersecretary para sa Luzon Affairs sa Department of Social Welfare and Development or DSWD. October 11, 2018 mga kaksyon, liwat, opisyal na naman siya nga nag-resign na kay iniha tungod sa 2019 election. Kag sa sini mga kaksyon, kaya nagpadalagan siya bilang alkalde sa Maynila, kontra niya ang incumbent mayor na si Joseph Estrada kag ang former mayor na si Alfredo Lim. So ang resulta anay sa 2019 nga election mga kaksyon sa pagka-mayor sa Maynila, ang ikatatlo nga pwesto amo si former mayor Alfredo Lim nga nakakuha lamang sa 138,923 votes. Ikaduwa naman mga kaksyon amo si incumbent mayor Joseph Estrada nga may 210,605 votes. Kag ang nagdaoga amo si Francisco Dumagoso nga nakakuha sang 357,925 votes. So aban si Dumagoso mga kaksyon o si Isko Moreno sang 147,320 votes kay incumbent mayor Joseph Estrada. Si Dumagoso man ang nanghuna para mabawi ang mga duta nga ginapanag-iyahan sa gobyerno nga ginokupa sa mga pribado nga kumpanya sa Maynila. Upod na diri ang clearing operations nga ginsunod man sa iban nga mga banwa kang syudad sa bilog na Pilipinas. So, sa tugbulan sa Nobyembre, mga kaksyon, ini sa tuig 2019, si Mayor Francisco Isko Moreno Dumagoso, upod si Mayor Evilio Bing Leonardia sang Bacolod, ang nahatagan sang award bilang Man of the Year sa Asia Leaders Award 2019 Global Excellence. So, muna mga kaksyon, ang isa sa parte sa aton nga history sumo nga adlaw. Ginbunag una si Pedro Serrano Lactao ini sa tuig 1853 kag 1970 naman mga kaksyon ginbunag si Isko Moreno. Sa aton pagbalik mga kaksyon, aton pag-istoryahan na naman dito sa Espanya. Perti ka dako-dako iya mga kaksyon nga isda mo. Believe it or not, ti kung magbakal ka dira siyang bangros, may arag man siyang tag-3 kilo, no? Pero hindi mga kaksyon ang nadakpa nila nga isda, nagabug ata 4,000 sobra Sobra 4,000 pounds. Wow! Mga bugat isda, no? Ang ilabala kilohan mga kaksyon, makasarang lamang nga magtakos ang bugat sa isda, mga 2,500 or 2,200 pounds lamang. Pero ang kilohan nga gingamit, hindi kasarang. Tungod sa kabugat at kadako sa isda. Imagine bala, no? Masobra 4,000 pounds. Magluto kasi na yung gutok sa kasinula, no? Depende kung slice mo, problema siya ang kutsili mo makasarang. Lagari. Ano yung mga kaksyon ini ang may balaan nyo sa itong pagbalik? Diri sa aton nga Johnny Tiger rides again with Aksyon Red Salgado. Good morning mga kaksyon! Nagabalik kita diri sa aton nga greetings para sa aton nga programa. Again, don't forget to comment lang sa gusto pag-greet, magpatabiyaw sa aton nga programa. So anyway, good morning kay Mileli Oligo! Good morning! Wow, madamo kasalamat sa inyong pagantabay good morning, Ters Vergara Sancho. Okay, also good morning man sa kay Glens Snook Caniada. Good morning, Red. Have a blessed Sunday. Same to you, Glens, Madam Glens. And also, Ters Vergara Sancho. Good morning.
Mileli Oligo, Tamiao Please, Vanessa Star Mayo, Jinky Dialagdon, Miraline F. Tibag, Lily, King Yvonne Busher, Noel Amar, kag Alex Montesa. Madamo ka salamat. Kag syempre sa kay John Serna, good morning. Teres Vergara Sancho, good morning. ARB, diri sa Moises Padilla. Good morning dira sa inyo ha. Kag amo na rin siya chimpo sa kape-kape. Jinky Dialagdon, Blessed Sunday, Action, Kagawad, Red, kag Mr. B-Boy Villasor, Star Mayo, and Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Mileli Oligo, Michael Jun Season, Lily King of UK, Miraline F. Tibag of Japan, and all my family sa Barangay Pandanon, DSB, salamat ged. From Arizona, USA. Thank you so much, Jinky Dialagdon. Kay Hill Javier, good morning, Sir Red. Watching live from Ruwai Sports, Saudi Arabia. Stay safe and good health always. Have a blessed Sunday weekend. Okay, thank you so much. Kay Tres Vergara Sancho Saliwat, Bayong Aga, ni Mesha Roques. Good morning, Action Johnny, watching from Barangay Tangub. Sherwin Hugos, nagapamati kami diri ha. Morena Esconde Sarasya sa Barangay Sibukawan, Isabela. Good morning dira sa mga taga Isabela ha. Kag-ari man, isa man sa aton nga mga followers. Permigid man ni Martin Aliling. Good morning. Kag syempre isa man kabayong aga sa kay Mileli Oligo ha. Hambal niya. Good morning sa kay Kagawad Timay kag Bonet Lubaton sa Mambulak sila watching gid. Marilu Valencia Diaz, good morning sir. Stay safe and God bless. Say man sa imo. Remar Gicano Halasgo, mayong aga. Monitor lang kami diri sa Sitio Lupa, Barangay Sanag. Asagang, okay. Barangay Sagang na Castiliana, Tamiao Kulang Dayon Family, Halasgo Gicano, Salvatierra, Robles Cabalfin, Kagatapayan Family. Mayong aga man sa kay, nag-comment sa atin bago, Elvira Hilogo. Good morning, Action Ride. Good morning man sa imo, Madam Elvira. Mileli Oligo, mga Pikita Lodi, Bani Cafe Tangub. Sige, pag makatay makapit ko dara sa inyo sa may Bani Cafe Tangub. Good morning, Red Salgado. Parinti ko, aga man nagbugtaw. Erlinda Salgado, mayong aga, pangapinada para madula ang katuyo sa aton galawas. Star Mayo, hola, Action Red, welcome back. Yes, tapos na ang quarantine. So anyway, good morning. Greet ni Madam Star Mayo ha. Jinky Dialagdon, Lily King of UK, Yvonne Busher of Germany, Noel Amar, Mileli Oligo, Alex Montesa, and Compare Bia Jonathan, and lastly, to my sisi, Mrs. Alvarez. Tan-awa ang uban pa. Okay. Uy, bugtaw aga pa. Arimigo ko man. Good morning sa kay Bob Heartrab Sitson. Kamusta na subong baboy? Ito sa Tirante Store, okay lang. Sa kay Antonio Colot Tirante, good morning dira pa-reserve baboy. Sige, pwede i-PM ko lang. Good morning man sa liwat kay Antonio Colot Tirante, and of course sa kay Bonbon Dax Paranyo dira sa Snack Block ha. Kag syempre, good morning man sa kay Felix Butch Ibanez. Good morning man sa kay Elmo Tadida, Migo Roy Soledap, Iko Lumugdang, kag syempre sa kay Haji Panabi. So anyway, good morning sa kay Yvonne Busher. Mga ka-action, lakabo may ara pa kita sa second batch of greetings. Okay? Tutok lang.
Well, mga kaksyon, nagabalik kita sa aton Johnny Tango Rides Again. Kung kamo na may ara sa gusto katabiyahon comment na kamo sa aton nga Facebook Live, Johnny Tango Rides Again. Well, this time mga kaksyon, para ihatag sa aton na pinakaulihing update diri sa Bacolod and of course sa probinsya sa Negros Occidental. Aton makahupod, Aksyon Marlon Hinovea. Good morning, Aksyon Marlon. Aksyon na red, good morning sa ato sa mga ka-aksyon nga nagapatiuntuyom na sa pag-monitor sa Johnny Tango Rides Again. Balik na magkita sa papangalagad. Yes. At sa mga Domingo, bawad ako namin isang tiyempo pero daw puno bagian gawa ay may indikasyon na sunod nga magatupa ang ulan. Ang mga palang taon na ito na base sa nasiplatan ta sa babaw sa langit. Nagaporma siya po nagsunod nga galong bisaya. No? Damol, Aksyon Marlon, damol. May ara porsyon nga ni Pes, may ara porsyon nga damol. Pero kung din ang damo kumparas ni Pes. Ipagsingon, mas dako ang porsyento nga magatupa ang talithi manda, dabo-dabo manda, o kung ulan man nagsunod, malabo ang pag-asa, nagsiling nagliga, nagsunod nga mayara sila sa ginali na naman nga panibagong low pressure area mo. Abaw. At LPA na naman, amo ni siguro nga kagabi daw nakapiyar ako nga nagtupa, gil man nagsunod ang nipis nga talithi, amo ni nga pag-abugta pa sa bunga aga, may pila ka mga porosyon dali sa may sunod sa Bacolod, ang basa, labi na ko ng dalan lang, hindi simentado. Pwede ko simentado, mag-amoto plastada sa ulan, dasi ang sunod nga ining malabla, perostriyo, nagaliko kami dali sa may area sa Aranata kag Gonzaga. Dalit na lang kami magkatangko dali sa Halandomon Tower. Halandomon Tower, subong tower na lang, di na Halandomon, no? Oh. Kay way gasiga ho. Dali sa may area sa Plaza Publica sa sudad sa Bacolod, mga Diyos sa Timrano, baba? Nga nagabaw transaksyon nila, kuhan, ano ko na palawang sa naman, ang ukay-ukay, magluwas pala sa term nga ukay-ukay, umbra, no? Ano na umbra? Relief. Relief, kapagin na, undra. Okay. So, sa ibang mga lugar, palawag sa nagsunod, undra mo, aga pa may undra ng ukay-ukay, dali sa may area sa Plaza Publica, pero hindi sila nga negosyo, bilang nga mayara ka nga dalang hanger ka gina-display mo. Di ilaya, kuhan lang neng medyo gagbay lang bag kag bukad-bukad lang. Bukad-bukad lang. Bukad-bukad lang, Jutay Aksyon Red, at least siguro magkilala man niya. Nag-negosyo sa relief or masilintaman nga ready to wear. Taglima, tagpulo, tagkinis, tag-20. Wow, ito marato gali eh. Halong gali Aksyon Red kay nagalabay kami subong sa may atubang sa Ayala, dunduman ko kagabi, mayara sang aksidente di. Wow. Mayara sang motor Aksyon Red nga na side swipe di, sa tingan. Pero mayo lang kay motor lang damage sa white ang damage sa lawas ang tabo bla. Nga motor dali malang na iya Aksyon Red kayohon i-repair kung may kwarta ka, ang lawas ng tao pwede ba ma-repair, kung hindi na ma-repair yung sigida kung may kakwarta. Muna sa pistada ang sa pagid ka aksidente mangyapon sa halong-halong galit kay based sa monitoring ta ang pula Aksyon Red sa Oktubre makabig naton nga medyo rin-itariit kung aksidente ang paghahambalan ara gid Aksyon Red sa dalan gid damo sa mga aksidente nga nabatian naton sa Negros Occidental kag surad sa Bacolod. Amo man sunod dito sa mga area sang Iloilo kag Panay, no? Siling ko nagamo ning Oktubre man. Aksidente pwede gid malikawan Aksyon Red mo depende man sa tao, no? Ang isa ka aksidente nga medyo damo sa involved nga salakyan ni kagabi lang, dara sa may area mga alas 9, ang takna kagabi lang, atubang sa balasang Metro Bacolod Hospital, ang medical center. Dragid sa may Estefania. Ang kay Estefania Aksyon Red, ang ginhalinan siri Ido, no? Ido, kung kis Aksyon Red, dito sa Bukid-Bukid, kisa Baka.
diri sa highway Ido. Okay lang action Marlon kung makita nila Ido, pero sa una mo istorya na dampis may tarisay bala paglampuas mo taytay dira sa isa ka subdivision. May pakita ko yung tabok ka baka pero wala man baka. Oh, correct. Diba? Na-remember mo na sa una? Ay, sakto yung istorya action na rin na. Ay nga palapit na kitabi sa tigkalalag eh. Usually, ang muna istorya sa una, magkitabok ka baka, magkitabok ka mga tao, tigulang, pero wala man gali. Ang muna tunaan sa pagbugo na sa mga tao sa poste. Sakto. May aragan yung action rin yung nga tao na ganyan nga papara sa unahan. Pero pagpalapit ng sured, ang nagpapara, gulpi lang dula, bla. Una na muna. Ano, kay sa una action red, 2000 guro 2001 or 2012 may nagkasuri na sakon nga nagasugat balang sunred sang mga personnel sa area sa Northern Negros may dala sa salakyan no daw ala ni pasayagan sa salakyan pero inang lapad balang sang salakyan sa mas damo makabudar nga mga pasahero sa likod nagapadulong pa lang sa suri dito sa area. Dara mo sa may talisay, ma'am. Lantaw sa inang espiho, bla ko di may ara na sang mirror, na to nga makita mo sa likod. Ipon sa sured, yung paglantaw, may nagasakay na sa unahan, wala man sang nagpapara. Uy! Nagasakay, may nagasungkuan na kuno sa punta sa salakyan niya. Nagpalang sa sured, kaya nagkulbaan sa. Ay na sa nagbalik-balik sa sinang lugar, no? So, na istorya kasi di man mag-istorya inintawag sa kilala ko man mo. Pwede nga, istoryahan siya ang amo dadang lugar ilang sa una. Pero may kilala ko sa una, Action Marlon, dribla sa aton sa may Luksin Street ng Pasaka, to sa may Central Market, diba? Dari nga dalan. May ara kumigo, sweldo niya, sinakaadlaw, nag-agi sa Pasaka, to sang una, may igpat-igpat ang Action Marlon mo. Pag-agi ako no, may panihon si Action Marlon. Ate na i-action rin daw, hindi niya makakukulol ba na? Hindi panihon. Na-i-action rin, tutuod ginagoro nga panihol, iya. Ate, pero wala ako makita, pero ba siguro nakita, bala, damol ang iyang wallet kay isweldo mo. Igpat-igpat. Siya nagpanihol, samta nagapadulong siya, at puro sa sulod. Sakto na, correct na, nga panihol, tutuod yun nga panihol. One battle, may ticket. Hindi na iya tanto kakululbaan nga sang panihol or tabo. Lahat ako manihol, ang sudres, kung may sandalan lang, nagpapalapit mo, way na, no, Dula. wala na sa, no. Halong lang yun, no, kaya ini action rin, no, ang kinalinan sa ni kakamping aksidente, naglikaw siya sa Ido. Amo nang kinaiya nato nagsunred mo. Kung mahimo palang likawan ta ang pwede mabungguan ta tao manakon sapat, ginahimo ginagsured sang tao galing kamanti. Ang pensar sang tao nga nagamaneho once nga amo sa nga senaryo, kung paano nga hindi niya mabungguan inang sapat na uay ga butang spensarya nga maaksidente sa ulihin na lang na aksorid makuan, badutungan. Yung man yun, duha ka motorsiklo ni, dungan silang direksyon, gulpi lang nagtabok ang Ido, ang isa nagalikaw, di mo tungan na aksidente aksorid. Plus, nadala saya pang duha pagkidya ka motorsiklo ka parking mo. Duha pataran ni. Mga pilason ni aksyon na red, prote conscious pan, ang ining mga nagkalapilasan. Muna, halong lang gid kay ang Oktubre kabay pa pila na lang kadlaw subong bilin man 24 subong no 24 subong adlaw 24 ba lapit na lang gali action red mag November 1 kag 2 dali na lang kung ako action red ya temprano pa ko yung mga umprapilit mga boning plus data mo correct gid. Nakabakal ako gana iya kagapon Action Marlon ni 3 ka kilo nga pilit okay na. Ako ko bayara ko sa kapital so kung mabakal na malang ko sorry temprano pa kay ngaman. Di ta na pagulaton pa ang October 30 or why naman 31 Oktubre no? Tres kalendaryo. Mayara October 31 Domingo kag Lunes dason nga Lunes
November 1. Okay. Ako aksured, Cargulo ko, may pagsaka na ang presyo sang pilit ini masami aksurya katabo nimo. Man namo na ya ang pamatasan sang mga Filipino. Kaya kung denton damo ang mga customer, ginahingalitan man bla. Pisos-pisos ra nga saka, aksured, porte sakit man na sa mga 1 day, 1 kag ultimo na ito nga mga kaksyon nga mga pigado. Tiba temprano pa, no? Pag temprano pa kita magkadto sa mga patio or sementeryo, Columbares, kaya ang Bacolod City, aksured, sa iman sa ibang nga mga probinsya, banwa or syudad, nga dilian ang pagsulod sang mga tao. Ang October 30, November 1, kag November 2. Muna nga, pwede ka mamakakadto sa patio antes ang October 30 or pagkatapos ang November 2. Yes. Para nga isa mo lang aksured ka tuig sa isa ka isa pila man lang kami mo man ni sa isa ka tuig sama lang ang pagdumdum nato sa mga minatay dapat gaantagin sang tiyempo. Yes. Kan syempre man hindi man siguro November lagi Action Marlon nga dumdumunta sila. Pwede man na sa birthday or sa Valentine's Day or adlaw sa ilang pagkapatay. Correct action Red. Sanag-sanag ko ito gayo. Bisita kami na action na Nixon sa pila ka mga public kag dalay na ang private cemetery sa kay check naton sa buong Domingo mo damo action Red sang mga ara sa balay way sa trabaho base kon subong palang mamatampat na sila bisita sa ilang sa nga mga minatay. Yes. Kaban man nagsurat nga mga panuwag kag syudad nga bisan Domingo sige ang ilas sa nga vaccination. Asa nagligad to Sabado Domingo pero pahuwag sunred ang mga vaccination team mo. Pero subong may order na parang provincial government kung pwede Sabado ka Domingo sigihon kay na tiyaran nila nga Sabado Domingo damo sa mga tao katiner sa nga balay. Di kanugon balasan tiyempo action red. Muna sa salamatan talaga sige pagnubo sang kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental mga 3,007 na lang nagligad 4,000 sobra ni may pangantes pagabot ang Desembre mapuas na niya sige ang pagnubo ang ka-action yung gikan sa Patrol with Action na Nixon Tahom Action na Marlon Hervaya una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Thank you so much, Action Marlon Hinovea sa update na rin sa Bacolod, kaga probinsya sa Negros Occidental. Sa mo mga kaksyon, nakita naton dira sa gwa sa aton nga balay, baw nagadamol na naman nga nagadamol ang galom. Dapat pang labak ka dira temprano pa ha. Basta magsiling ka naman niya nga dugay-dugay lang, karon lang temprano pa ni 5 minutes pa, isa ka oras pa baw. Kasi mauna pa sa imo pagbubo sa ulan kag magpanglaba ka. Buwas nga kagid. Wala ka sa pagkasukon dira nga bayo. Tinong gusto mo pulbusan na lang. So anyway mga kaksyon, comment na ka mo dali sa aton nga Facebook Live. Aring ginatamyaw ko lang sa liwata si Madam Yvonne Busher. Thank you, Day. Good morning. O, si Ma'am Busher nagkanto di last time, di ba, sa Action Radio Bacolod. At syempre, good morning man sa kay Alex Fuentes. Mayong aga, Action Red. Be safe. Yes, same to you, Alex Fuentes. Kag, good morning, Dan Sharing. Thank you so much, Ma'am Yvonne Busher. Kag, syempre, isa man ka ba yung aga, Red Javier. Tamyaw ko lang action dyan kay Tatay Edot. Nagpamati subong sa Kabug. Lester Ray Benitez. Good morning, Action Red. Watching from Auckland, New Zealand. Dennis Muhilio, mayong aga, sir. Shout out lang ang family Muhilio sa Isabela. Hola, Action Red. Jinky Dialagdon. Star Mayo, thank you, gang. Madam Star Mayo, superstitious belief na iya. Sige. Ati mo na siya ginapatiyan sa una, no? Mario Gary, good morning, Action Red. Monitor lang kami diri sa Barangay Pandanon, DSB. Mileli Oligo, amon subong Action Red, mabisita kami pamilya namon sa Patio Cemetery. Yes! Kaya syempre mga ka-action, mutong istoryan to kagaina, hindi lang kayo masiling naton nga November 1, November 2, or November 3 mga ka-action. Nga dumdumon ta malang nagtaliwan ta ka pinalangga sa kabuhi. We can also visit sa mga patio, inabala sa mga adlaw nga hindi abusin ni, pwede sa ilang birthday, sa ilang pagkapatay, di ba?
Or even, miskan ano nga adlaw, di ba? Butanta January, New Year, taway-tawahin ng simenteryo. So, pwede ka mo dira kalagaw, kag upod ng imong pamilya, nga makapakabuyo dira kag makapakamusta sa imo dira, pinalangga sa kabuhi nga nagtaliwan. Kaya siyempre, Aria, good morning man sa mga nagapalabati dira sa aton sa may Tirante Store sa kay Antonio Colo Tirante. Mayong aga dira sa inyo, ha? Kaya siyempre, sa mga vendors man dira, sang Estefania Public Market. Good morning! So kagaina mga kakso na itong ginistroyahan na, ini malang parte sa isda nga dako-dako. Wow! O galing ito yung mga kakso nga isda iya, laban naman siya galing tulan, di ba? May arang man sa isda nga laban unod, may arang man sa isda nga laban tulan, di ba? Laban bukog. So, ano yung mga kakso na, ang mga researchers sa Espanya, ha, ang nakadakop sang dako-dako nga sunfish sa ilang nga lambat nga para kuntan isa tuna. Kung kabuto na nagatanaw mga caption sa ating Facebook Live, amo na siyang example sang stonefish o masiling naton nga bonefish, di ba? So, amo na mga caption, makoy Japon sang Google ang aton nga mga pictures, ha? So, amo na mga caption kabugat, ining isda nga ilang nga nakuha. So, nag-share sa videos kag pictures ang mga Spanish researchers, mga kaksyon, sa ilang rescue gamit ang ila lambat nga para kuntani sa tuna. Supposed to be tani siguro manakop sila tuna para ila pagkakanon galing kay tila inadakpan nila. So no, sa Estrecho Marine Biology Station sa University of Seville, nga ang sunfish ang nakitaan nga nakasambod sa lambat sa October 14, ini lamang nga tuig mga kaaksyon. Sa dagat sang kuweta nga gingamitan pa sang duwa ka cranes para mahakwat ang nasambit nga isda. Suno pa sa mga researcher, gintilawan nila nga kiluho ng isda, ha? Pero ang ilang nga kiluhan hindi makasarang nga magbuhat kay ini lamang nakadesign sa 2,200 pounds. Amo na masarangan mga kaksyon, nga kwaton sing ilang nga kiluhan. Sa ilang nga estimate, ining sunfish mga kaksyon, ang pinakadako nga lahi isang bony fish sa bilog nga kalibutan. Posible nga nagabugat ini sa masobra 4,000 pounds. Ang sunfish ang ila nakuha, nagalaba ini mga kaksyon sang 10.5 feet. Amo ni ang kalabaon sang stonefish nga ila nakuha or bony fish mga kaksyon, kag ini naman siya ang may kalapadon nga 9.5 feet. Ginapatihan Manila nga pinakadako nga nakuha sa bilog nga rehiyon dito iya sa Espanya. Pero ang sunfish ang gingbalik naman sa tubig matapos makuha ang detalye sang nasambit nga isda. So, muna na mga kaksyon, ang good thing dira, kay ti, kumbaga pa, kung may madakop dira sila, gamay nga isda, ginabalik sa dagat. Kung may madakop na sila nga isda, nga daw, hindi man pwede makaon, kay laban sa biya bukog, laban sa bitulan, ginabalik nila mga kaksyon, dito iya sa dagat. Pero sa Pilipinas, pag inimadakpan, no comment. Of course, ginabalik man sa dagat. Amo ha, gambal ka mo nga, ang ulo sa isda pagmadakpan sa Pilipinas. Batwanan. Ang magagbay nga isda, kilawon. Ang gagbay nga isda, butangan na rin kati, tortahon, di ba? Galing iti, ara kita yung mga kaksyon sa pigado nga nasyon. That is why, madamo sa mga Pilipino, wala siyang ubra, di ba? Kag ang ila lang gid nga pangabu is nakasandig lang gid sa pagpanakop sang isda dra sa dagat. So, kung makakuha sila isda, ginabaligya Manila, di ba? So, muna, good thing, may mga Pilipino man, nga nag-consider man nga ini nga mga isda gagmay ginabalik man sa tubig. Alright? So, muna mga kaksyon, ang aton nga balita nga pampamukaw sa inyo subong nga aga.
Ang mga researcher sa Espanya ang nakadakop sang dako nga sunfish gamit ang ilang nga lambat nga para kuntani sa tuna pero ang ilang nadakpan muning dako nga sunfish nga nagalaba 10.5 feet kag may kalapadon nga 9.5 feet kag nagabugat sang masobra sa 4,000 pounds. Anyway, mga ka-aksyon, yari na ang aton mga jokes sa subong aga sa atong programa nga Johnny Tago Rides Again. Anyway, mga ka-aksyon, kung kabudra may aras sa mga jokes, inapidigid nga i-PM dari sa aton, pangitaon nyo lang Red Salgado. Hindi ka i-text nyo sa aton nga text hotline 0963-757-0874. Don't forget to like and share ang aton nga Johnny Tago Rides Again FB Live, Eksena sa elevator, manugsakay na tani si Johnny. Galing wala siya ginpasulod, tungod kay apat lang ang pwede makasakay, kay strikto nga ginapatuman ang social distancing. Wala. Tiang nga hunay siyang elevator, no? Pagpundo, Sir Hugo, masakay ko tani sa elevator. Hindi na pwede makasakay, Sir Johnny. Ulat ka na nga pagbalik siya ng elevator. Apat lang abing pwede makasakay. Kag apat na kami subungan nagasakayo. Ako, si Inday, kag si Jimmy Turco. Ano? Paano nga hapat lang? Perti kalapad kag bakante ho. Kag kadako sinig elevator. Man, may nakapaskil ho. Si Toto gani, Arimandi. Apat lang ang pwede makasakay. Please, observe social distancing. Salamat gid sa inyong tanan. Kita mo, Sir Johnny? Sige ibutan ko talagang bag ko. Arao. Kaya balat na. Nakibot si Rugo nga ginhaboy lang ni Johnny ang iyang bag sa elevator kay hindi man ini makaupod sa ila sakay tungod sa ginapatuman nga social distancing. Ang nagasakay si Rugo, si Inday, si Jimmy Turco, kag si Toto. Nga ginaboy mo lang day ang bag mo Sir Johnny, Hindi ba kung pwede kaupod mo? Ikaw na lang bahala kung makalambot sa 99th floor, Sus, hindi na po yung kalabot sa 99th floor, Kaya nga ako yung opisina Sir Johnny, ara sa 69th floor. Pero, anong unod siyang bag mo nga kabugat, how? Kuwana. Bumba. Bumba nang unod sina. Ikaw nang bahala na kung makalambot na sa babaw, Lupok na dis, mahay. Thank you so much, Teresa, sa ibo ka joke. Ini siya taga Granada. Thank you. Next na ito nga joke, mga ka-aksyon. Eksena sa sulod sang pantry sa isa ka kumpanya. Nagreklamo si Inday kay ang ginbutang niya nga pagkaon sa ila refrigerator. Walay na, wala. May nagtandog. Oh my God! Sino nagkuha sa pagkaon ko dito sa refrigerator? Sino? Rugo! Ikaw nagkuha sa pagkaon ko? Rugo! Wala, Inday. Alin sa una, wala ko yung nagapanghilabuti sa pagkaon niya, hindi ako niya. Basi si Johnny, gakaon siya na dahil, no? Gabalbal si kaon. Ginbakal ko ni sagwa ya. Ikaw walang ulingan nakita ko.
ako nga maging kuha sa refrigerator balang yan eh. Ikaw, gidya. Susa, damo ko ya kwarta, Rugo. Makabakal ko ya sa dinuguan yun, no? Damo ko ya kwarta. Lugay ako na gani dyan eh. Ako na ginakaon mo, ha? Ako na ginbakal ko nga dinuguan sa nagligad pa kasi mana. Naubos na abi agin bakal ko nga dinuguan. Oo, imo ni. Tingala ko mga doon naglain. Ang tiyan ko ba? Nagligad pa nagaliga si Mana. Thank you so much, Jennifer of Estefania sa imong nga joke, ha? Next, mga kaksyon. Eksena sa restaurant. Tungod kay gamay ang lugar, pulo lang ang pwede makasunod para makakaon. Tungod sa ginapatuban nga social distancing. Kaya hindi makasunod tanan. Okay. Galing ang isa ka lalaki, ga-insister gid nga magsulod kay pwede gid siya makakaon biskan may 4 ka tawo sa sulod. Pilitay ino. Pasensya, good sir, ha? Pero hindi ka na pwede makasulod. Pulo lang abi ang pwede makadine-in sa Maticolon Restaurant. Ano? Pulo lang pwede makasunod kay makakaon? Kalapad-lapad pa ka sa bakante, ho? Damo pa nga ni siyang lamisa sa sulod. Kita ko na biskan ko din sa gwao. Pasensya, good sir. Nagapatuban kami abi siya nga 10% menu capacity sa mga dine-in. Social distancing abi. Ito na yan pwede. Wala pala ka mo diri sa announcement sa gwao. Gusto ko yung magkaon sa Batikulon nga sisig. Gusto ko yung magkaon. Amo na yung paborito ko sa inyo nga kalanaan diyo. Makaon ko ya. Tungod kay nagreklamo ang customer nga wala gid sang announcement sa gwa para mahibalaan sa manog kaon nga gina-observe ang social distancing. Maayo lang kay nakita ni Lolo Labron ang karatula. Nano ka mo yaman? Wala gid ka mo siya nga reminder diri sa gwa sa manog kaon, no? Nakalayo po daan sa akong nga balay. Ara, sir, ho? May karatula kami dira sa haligay. Dapat, ara, ho? Karatula, ang nakasulat diri, 10 people max. 10 people max. Kinamasahan mo, sir? 10 people max? Puno lang yun, di ba? No! Pwede ko yung kasulod mo! Ano? Paano ka makasulod, sir, kay 10 people max? Wala nakabutang dira sa karatula, ha? Pangalan ko si Max. Basahan mo? 10 people max. Kag ako si Max. Jesus Mario Josep, bago ko lang nag-intindihan ba? Pangalan sa tao galing ang Max. Thank you so much, Joella, sa imo nga joke nga ipadala diri, ha. Ini from Talisay City. Thank you. Ari pa mula mga kaksyon sa mga nag-comment diri sa aton. Good morning sa kay Dax Parenio. Good morning, pre. Good morning dira sa imo. Nagapakape dira sa may snack block. Madamo ka salamat. Ay, syempre, good morning diri sa Pinas. Okay. Basta hindi lang okay. Ang mga Pilipino tortahon gani ang kuhol. Inapa. Correct. Ngapi kami diri para ibab. Good morning diri sa inyo, ha. Kaya syempre maling din kapag hiwa-hiwa sa baboy, ha. Ay dire sa kay Manong Boyanson. Makasarang niya nga maghiwa siyang baboy nga circle, triangle, pentagon, di ba? Good morning.
Kag Aria, Bian Jonathan Star Mayo, salamat gid kumare. Yes, yes. Atia Kim Iriman, good morning sir. Good morning man sa imo Kim. Kag madamo ka salamat sa pagbugtaw aga pa sa aton nga programa. Well, mga ka-aksyon, ini si Aksyon Red Salgado sa aton nga programa nga Johnny Tango Rides Again. Sa liwat, magkikita ay kita dason nga Domingo, diri lang sa Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.